Hello mga bata! Subong naman tun-an naton ang letra nga U. Ang letra nga U may tunog nga U. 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 Subong naman kantahon naton ang tunog sang U. U, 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 ang tunog sang U. U, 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 ang tunog sang U. Mga butanga nagaumpisa sa letra nga U. Ulo. Ulan. Ulunan. Ulod. Uga. Paano naton sulaton ang letra nga U? Pakurba. Pakurba. Patindog. Pakurba. Pakurba. Patindog. Isa pa. Pakurba. Pakurba. Patindog. Ang ato natun-an subong nga adlaw amo ang letra nga U nga may tunog nga U. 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 Salamat sa paglantaw.